Hatagan lamang sang designated areas ang mga ambulant vendor sa diin sara makabaligya sa adlaw sang Dinagyang Festival. Suno sa Public Safety Office Head Mr. Oldarico Garbanzos nga mayara sa mga specific nga lugar ang mga ambulant vendors agud ila ini ma-regulate kag mahatagan sang tsansa nga magnegosyo. Dugang pa sa natungdan nga kinahanglan man magkuha sang special permit ang mga manugbaligya agud mahatagan sang pwesto. Hugot man nga bantayan sang posmo ang mga ambulant vendors dala na ang mga striker vendors. Report nagikan sa Iloilo City ni si K5 Jenny kauyunan para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.